Sa number 10, una kita na isalakat sang panahon, naka-landfall na ang bagyo nga Kiyapo subong nga hapon samtang ang Southern Negros Occidental mabunok ang pag-ulan. Alas 2:10 sining hapon naglandfall ining bagyong Kiyapo diri sa may Camiguin Island, Calayan sa Cagayan, mga 2:10 sang hapon. May kabaskunin sa gyapon nga 85 kilometers per hour tugtog 115 kilometers per hour kag nagagiho siya sa westward nga direksyon pasaka kag may kabaskog kung nakadasigon karon nga 25 kilometers per hour. May mga probinsya sa gihapon sa may Northern Luzon, dili sa area sa Northern Luzon nga napaidalom sa tropical cyclone, wind signal number 1 kag wind signal number 2. No? Samtang ang area sining Western Visayas pati na Negros Island region kag Mimaropa region ang maka-experience sang moderate to heavy rains, no? Sag sinilang gid nga hapon alas 2 gid paidalom sa red warning ang Southern Negros. Ini nag-include sang Hinubaan, Sipalay, Candoni, Kawayan, Ilog kag Kabangkalan City alas 2 na sang hapon red warning. Subong nga hapon alas 5 orange warning na naman ang inisag gihapon nga area sa may Southern Negros Occidental, no? Ini naman ang area among subong ang napaidalom sa tropical cyclone wind signal number 1 kag tropical cyclone wind signal number 2 sa may Northern Luzon. Ginapaabot nga ining bagyo nga si Kiyapo ang magagwa na sa Philippine Area of Responsibility buwas nga aga, no? Samtang nagapagwa siya, naga-exit pa kadto sa mainland sa China, gina-expect nga mas magabaskog pagid ini. Samtang dili naman sa aton sa Negros liwat ginapaabot sa gyapon nga mangin maulanon ang panahon ko ng taon mo, no? Duhalo sa tabunan kita sa panganod nga may dala nga ulan ang Negros kag ang isla sa Panay. So expect naton tubtubwas posible sa gihapon ang pag-ulan diri sa aton sa Negros.